ginakabalakan sang pila ka mga mangunguma sa probinsya sang Iloilo ang pagsaka sa presyo sa krudo bangod sa dako nga epekto sa ila pagpananom. Sa interview sang Bombo Radio kay Cedric Corbett, ang presidente sang Farmer Association sa Barangay Botong, Oton, iyagin pahayag nga nagapamroblema gid ang mga mangunguma sa lugar bangod sa kalaparon sang ilang humayan kag kakulangan sang irigasyon. Suno sa iya magluwas sa ulan, nagasalig man sila sa water pump agod nga makasuyop sang tubig para sa ila pananom. Rason nga dako gid ang epekto sang pagsaka sa presyo sang produktong petrolyo sa ila. Dugang pa niya masakit para sa mga ukon sa liwat, masakit para sa mga mangunguma ang pagtaas sa presyo sang krudo nga ila ginagamit sa pagpatubig sang ila nga mga humayan. Ginpahayag man sini nga nabugatan na sila sang una sa pagbakal sang gatong para sa water pump kag tuman na gid subong ini nga palasanon ang dugang pa nga presyo. Wala man nagapansyon ang irigasyon. So nagahulat na kami isang sahod sa uran. Open ang ginakuhaan mo sa tubig. Halimbawa, kung sa suba ka makuha sa tubig, hindi man na siguro maabutan ng mga isa kadlaw, guro. Ito okay lang kung mag-over ang imo mga kagamitan. Pero kung mga dugay mga kagamitan mo, siyempre, hindi mga hakog-hakog na sa krudo. O 200, dako na masyado. Mayot mga gapatulid ko mga tagi-tindis. Ito, hindi pwede kung sa tuhumay na dasig na maghubas. Lalo na kung ang paray, kinanglan, dapat nakabintinan sa ang tubig. Kung hindi nga ipikto sa tanan ng mga farmers, dako nga ipikto na kung matabo na